Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Oriental, sama-sami ang aton nga mga kaaksyon sa tabok sang kadagatan ng isla sang Panay, probinsya sang Guimaras, Iloilo, Capiz, Aklan, Antique, part sang Palawan, part sang Masbate, sa kuto marabutan sa aton sining nga broadcast. Liwat naman kamo namon nga ginaabi-abi, welcome sa inyo palatuntunan Aksyon Report Afternoon Edition, Biyernes nga presentation Enero 29. Sa Biyernes na mga edisyon sa inyo siling nga palatuntunan sa kinahanglan liwat naman naton nga maging kabuylog, ang bilog naman nga puwersa sa aton news team. Sa liwat nila sila nga pagdulong sa pinakaulihi, labas nga mga balita. Mga balita nga inyo mabasahan sa pamantalaan lokal buwas. Una na ninyo diri mabatian sa pagpangalagad inyo palatuntunan. Aksyon Report Afternoon Edition, Biyernes nga presentation. Opdan kita sa ato siring nga mga technical partner diri sa Studio A. Sa Master Control, technical side, buylog nato na puwersa ni Broadcast Engineer Nelmar Madera. Backup diri sa aton nga IT expert, Aksyon JM by Kim. Transmitter sa Control Tower sa Barangay Talok, Siyudad Sangbago. Ang puwersa naman ni Broadcast Engineer, Chief Engineer Noel
Pinyalan. Sa kinanda ng inyo sinaragad, talos giyapon diri temporaryo, Loverboy Aksyon Marlon Hinavea, ang inyong regular anchorman sa siling palatuntunan. Ako naman si Aksyon Eric Magbanua. Op diri niyo ako sa rabilin isa ka oras nga pagpangalagad inyo palatuntunan Action Report after edition Biyernes nga presentation. Manaya-naya ang lakat kag dalagan sa panahon puro ini nga kapunanon. Impunto alas 5 daw amat-amat naman nagatipon ang galom sa northern parts ng Negros Occidental. Daw amat-amat naman nga nagadulum ang kalibutan. Indikasyon nga basi kun ano man oras aton mabatsagan naman liwat ang pagtupa sa ulan. Tagabigin paidalom sa level number 3 ang pila ka barangay dito sa may syudad sa San Carlos matapos nga amat-amat nga nagsaka ang tubi. Apang sa information kag kaina sa interview sang aga ni Aksyon Artayopon sa iya programa Aksyon Hotline, ginpabutsak sa alkalde sa San Carlos City nga madasig man ini nga nagsubside. Pero ti ang mga lugar nga sadto ginbahaan, ginpaalerto lang sang local government unit sa syudad sang San Carlos. Diri sa ato niya sa Bacolod ang ulan pugtak-pugtak. Sa iban nga mabanwa kag syudad sa San Carlos ya, sige-sige ganitong ulan. Ano pa daw ginerbyos naman kag ginkulbaan atong 5 ka mga barangay na naging sulob sang baha. Kagab iti ginerbyos naman sila Edo nag-amat-amat naman saka ang tubi. Amuto nga tigin palerto gisang alkalde sang San Carlos City ang ila siling CDRRMO. Nga kuning kaso kinanglanon ang force evacuation. Madasig lang ang ila sining pag-responder. Dali ka daw hindi pagin man mag-upod ang panahon nga daw maayo ka malawig-lawig bla. Kaya kung inyo madumduman, nagpalayag sadto si Vice Governor Jeffrey Ferrer nga magapatigayon siya sang aerial inspection survey sa mga lugar nga nabahaan. Lantawon ang pila ka mga quarry nga naga-operate sa Northern Negros, especially sa 2nd kag 3rd District, nga ginapatihan 80% amo ang nagpalala sa nga baha sa mga banwa kag syudad nga sadto nagpanerbyos man sa mga residente sa 2nd kag 3rd District sang probinsya. Isiling ni Vice Governor Jeffrey Ferrer, hindi ta pagsakripisyo ang pilalang ka mga quarry operation nga sa pagkamatuod ang sa likod, pilaman ka mga opisyal, datos landara ang iban. Hindi tiya pagsakripisyo ang ila personal interest para lang sila makakwarta. Pero ti ang nagabalakuon ka ang nagaproblema kung tiyempo ulan ang mga pumuluyo sa 2nd kag 3rd District sang probinsya. Kung may dapat magpanabat sa sining pagbaha sa mga banwa kag syudad, pasabtunta, pasakaan takaso, aberman kung sino man amadarasa, bato-bato sa langit ang matamaan, wag lang magalit, ang magalit may palit. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 5:04 na. Aksyon! Report! Unang ibokada sa Santos Silbalagat Flash Report sa Patrol, Bypass Operation. John Diaz, John Piscreen. Aksyon, Eric, isa kasabto na dakpan man sa bypass operation. Ang liwat nga sa mga kapulisan sa police station number 6 sa bypass operation. Siniman nga matrion diri sa area sang Purok Planeta.
barangay Takuling, no? Barangay Takuling sulad sa Bacolod Aksyon Erika. Actually, tiining lalaki, may mga nakuha na kina sa iya nga mga 6 karong sasay, 6 ka sasay, sa nga ginasuspetsuhan Cebu, pero ang going ang, actually magawa sa area kaya nagatulo-talit wala ng panahon, actually kaya nga gawman nato ng mga kapulisan para magkilamadala sa may area sa station number 6, no? Pero more or less, according to kay ina sa ito nga pag-istorya ka Police Captain Leo Estopa, mga duwat, mga gramos, masobra inisang illegal nga droga na recovered sa iya. Dali kay tingwaan, ganila nga madakpan ng persona, kay suno sa report, dolap na, gon gini ko ng iya nga pagbaligya sa illegal nga droga sa ere mismo sa Purok Planeta, Barangay Takuling, Syudad sang Bacolod. Ang alan sang nadakpan sa bypass operation, kagadan pagiti detalye mabatian, diri sa gihapon sa Aksyon Report, afternoon edition. Flash report, gikan sa patrol, ang taglibot sa Bacolod Aksyon, John Diaz. So nasabito na sa Aksyon, sa Bacolod Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Salamat, John Diaz. Live report sa Purok Planeta, Barangay Takuling, na naman baybaso. Ipang amat na maton, kamudera papas kag ubuson ni Police Captain Leo Estopa, ang bago nilang hepe sa station number 6. Unano ang ipakita nga performance ni Estopa sa campaigns against illegal drugs diri sang siya pang hepe sang station number 2 dalon niya dira sa Barangay Takuling. Kisa mga adiktos da, halong-halo na kamo. Your days are numbered. Subong pa lang, untatin nyo na ang inyo dira nga kabalaskugan, kakatuntuhan sa pagbaligya sang droga. Kaya ang ginapangita nyo man, isa sa makatapat, ara na dara sa inyo, bago nga hepe sang station number 6, performer, workaholic, energetic, Police Captain Leo Estopa. Ibaloon na karon ko sino ang ngalan sa nadakpan sa bypass operation. Pilang street value sining na-recover nga Cebu siya. Nagnano pagit ang dugang mga background sining persona nga daw masupog-supog kon sa mga aswang gabunan na nag-ooperate na sa droga sa Purok Planeta sa Barangay Takuling. Aksyon Radio Philippines Standard Time alas 5:07 na. Nano ang mga balita nyo nga bantayan dugay-dugay report gigara sa ato sining nga mga patrol na unit reporters. Bantayan ang balita sa Kapitolyo Provincial sa gihapon dalon ni Aksyon Brian Morden. Gobyerno Provincial ginaulat pa ang resulta sa test sang 4 ka mga migranse nga ginpadala sa Genome Center sa Metro Manila. Balita gikan sa New Government Center sa gihapon dalon ni Aksyon Artay Hupon. Mandatory quarantine ipatuman sa magapauli nga OFW diri sa syudad sa Bacolod. Ang mga balita yang dalag ko dito sa nasyonal, 57 ka close contact sang UK traveler sa bundok nagpositibo sa COVID-19. Sa piya kabahin 56 milyones 56 million COVID-19 vaccine doses gikan sa US firm mag-abot sa Pilipinas sa bulan sang Mayo. Sa piya kabahin Pilipinas hindi pagpalawigon ang travel restriction sa piyak sang bago nga variant sang coronavirus. Ang Pilipinas may bago nga guidelines sa magasulod nga dumuluong sa pungsod kag 8 ka lugar ipaydalom sa General Community Quarantine sa bulan sang Pebrero. Alin sa MGCQ, ibalik sila sa General Community Quarantine. Ano ini nga mga lugar? 8 ka mga lugar nga posible ipaydalom sa GCQ. Hinahibaloon ta sa masunod nga bulan, ang bulan sang Pebrero. Aksyon Radio Philippines Standard Time alas 5:10 na. Mayong hapon dira ara na naka-tune in na. Nagalantaw na sa ato, naka-share na
Si Ebony Butcher sang Germany, suki gid sa Aksyon Radio. As always, si Elizabeth Baraka Gamala, Araman. Si Alex Puentes. Naga-monitor gid sa aton, ha. Si Ginny Osiser, Araman, ha. Naga-monitor man sa aton. Si Anthony John Sabilio Siblano. May hapon, nagpa-picture gid sa aton. Nya daw bago lang ko kita kay Aksyon Eric. Nya daw artista man. Lamat kay Toto Anthony John Sabilio Siblano. Die hard ni fans dia sa Aksyon Radio. Minano magkalatabo ya Aksyon Radio gisaya. Sila niya, good afternoon Aksyon Eric. Ako to gina ang nagpa-picture sa imo. Gani man. Lamat kay Toto Anthony Jones. Alex Puentes tiara nawa. Pa-check attendance siya. Bernadette Lacson, Madam. May hapon nila kay Madam Bernadette Lacson. Aksyon Radio Philippine Standard Time. Las 5:11 na. Check na rin sa Aksyon dyan. Balikanta siya. Kaya before siya nagkadto sa bypass operation, nakalabay siya sa pila ka mga mayor nga daranon. Antes sa makatupat nila sa Purok Planeta, nga natabo ang bypass operation, ginlayabayan niya na pila ka mga dalanon sa syudad sa Bacolod. Ambot kundi nga mga dalan, ang gutok suwong. Yan ang traffic report na Aksyon John Diaz. John, please come back. Basta mo sino timpo, do ginabusisaw ko liwat. Ha? Huwag pa gani, ulan busisaw ka naman. Do ginabusisaw ko liwat. Ay, ina ya, gagoro, I would suggest, ipakonsulta na sa doktor. No? Alay na nagle. Hindi na niya busisaw, ya busisaw, ba sila na ya? Alay na Live na ko may upo daw. Hindi na magsugpuna, kidiscuss na po. Karon nga po na pato, lalo kami naglibot-libot sa Malibot Public Market. Isa ka lugar na nagpatutukan karon sa aton nga mga kapulisan. Kaya pwedeng traffic action na reka. Sa sunod sa Bacolod, dalhin palang didaan sa may Lokpay na. Going diri sa may area sa Libertad Extension. Even sa palibot sa Libertad Public Market, nagaginutok lang. Isa ka mga rason na may mo, kay manti ka makilantaw nato mga bangko, subong mga ATM machine. Sa pila, kay it's Relax Day tomorrow. Iban siguro may tulo temprano, kay mismong weekend nga daan buwas. Yung iban siguro mas may ara temprano, kala kami nga doon ginutok diri sa may Ilopisay ng area. Pagkadamo sa mga tao, naganilambiho, nagabakal abi, nagapangumpra, sa may Libertad Public Market, kaya mamanas sa balik sa madipasay nga jeepney. Even rin nagalusot sa may Lizares Extension, paturon din nice state mga ka-aksyon. Sa nga hapon, nakabig rin nga moderate heavy, to heavy ang traffic situation. Kung diretso ka naman niya along area diri sang Lopisay na, diri ba sa may Bacolod South Terrace Terminal, pag labot mo Gonzaga Lopisay na, apoteng traffic, bisan may traffic lights, bisan may traffic enforcer, pero bangod sang volume sa mga salakyan nga nagalabay sining hapon sa mga mismo mga lugar, makabig diri nga moderate heavy, to heavy ang traffic situation mga ka-aksyon. Tub na aksyon na may Burgos Lopisay na ablang area. Grabing traffic. May mga cases yan sa Burgos Circumference, Burgos Lopisay na yung bumper to bumper. Mungkin kung dire-diretso ka pa Burgos Public Market nga ruta, ang traffic sa tunga-tunga diri sang skilaan kag intersection point sa do kahinay, sa do usad tago ang ambas ng iban. Siguro bangod sang karamoon sang mga salakyan nga nagrabay sa dalanon. Basta Biyernes gani among ginitawag nila nga adlaw kung sa diin tion para mapinauli ang mga ka-aksyon nato. So anti siguro kakadto na pila ka mamol, pila ka mabalaklan gani na uma na magbubugat nga dalaga sang trapiko so pila ka mayor nga dalanon. Even mga ka-aksyon ng area sang Dalan Lacson, diri na kami ng Lusoto sa area sang Gonzaga Lacson. Kay digto pa lang ya sa area sang Hernais, tubtob lambot diri sa area mga ka-aksyon sang Galo Lacson. Sa dingapon makabid diri nga moderate to heavy to heavy ang traffic situation. Lakip na ang Rizal Lacson nga daan nagalabay abi madibasay nga jeepney gikan diri sa may downtown area mga ka-aksyon. Bagod naman sa lakyan nagapinonsok sa Libertad, diri Lopisay na, Lacson. Ang palibot sa plaza publika sining hapon makabig naman diri nga light to moderate to moderate mga ka-aksyon. Hindi tanto mo sa nakabugat ang San Juan diri paligwas ang San Juan area diri. Kung naton tulo Zuriaga San Juan sining hapon light to moderate lamang ang traffic situation. But siningon tawhaya ang pagsinalayo kag papanakayo sa motorista nga nagrabay diri mga ka-aksyon sa area naman sang Dalan San Juan, Dalan Gonzaga, Dalan Getoslao kag Dalan Rizal. Ang palibot sa plaza publika mga ka-aksyon
Pero doon to say nga ligwag yapon kay ti ang area diri sang Burgos gato sa Lao, galo gato sa Lao, diri nagapon so mga sakyan. Kalabanan sa diri mga ka-aksyon padurong sa mga mall o mga dalagko ang may establishment o komersyal. Diri mismo sa may syudad sang Bacolod. Ang Burgos gato sa Lao sa pinakaling monitoring sa aton nga mga otoridad. Siningaman hapon makabibili nga moderate to heavy, to heavy ang sitwasyon sa trapiko mga ka-aksyon. Mabubugat nga traffic situation ang na-experiencean sa mga motorista nga nagrabay diri mismo sa area sang dalan Katoslaw. Kaya sa tumakakson kung nagadali ka mo sa katagsa ka mga padulungan, ato pinaka-advise siguro mas tempranuhon ang pagbiyahe kay hindi naton mabalaan o kumapaktan abi kung ano kadasig ang traffic situation o kung ang flow sa masalakyan kaya may mga areas sa libot ng syudad ginagasuprem sa maulubog at nga sitwasyon kung trapiko ang pagkabalaan mga ka-aksyon. So, paano na? Galing kayo tinagatulit-talit, abi mo. Kasama sa nipanyin, poya, iba niya naging agawag ni Puli. Ang mga dalano na to, nag-traffic gidman. Magulugal umon ang kalangitan, nagaporma naman ang madamo nagalom sa norte nga bahin sa probinsya sa Negros Occidental, kag dribay bayon aksyonarek sang syudad sang Bacolod. Yan itong piso sa gapon sa total nga ka-aksyon, prepara sa proteksyon sa kaugalingan o hindi matamaan na kumabasa sang ulan, inali magtupa gidman mga ka-aksyon. Pero sa upaw ng pinakalusitwasyon sa palibot sang syudad sang Bacolod, siniman nga hapon, sa total nga ka-aksyon, basta mo sa ning tanyambo, nami gidman higop sa mainit nga kape. Pero kung kape ang aton paghambalan, isa lang ang aton gina-endorso sa inyo, mag-inom sang Dr. Alfred rekta sa patrol ang tagribot sa Bacolod Aksyon John Diaz. Una sa bato sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Salamat kinaksyon na John Diaz sa live report sa Patrol 2. Back to back kay Aksyon Ninyo Bugina. Balikatan na karon sa Aksyon John Diaz. Sa ratipo niya sa mga aksyon balita. May hapon nila kay Maninoy Maing. Kay Maninay Chari, Salvacion sa La Carlota City. Naka-monitor gid diri sa inyo pagtutunan kay Mr. and Mrs. Roger Montalbo and family sang Simaros Vice Center. Naka-monitor gid sa aton. Amo man si Kagawad Mitoy Aquino sang Barangay 14 Dawis. Ara si Kagawad Mitoy Aquino ga pamati gid. Sila ni Randy Artiaga Santisas sang Manila. Sa Sweden, haragaligaran tao sa aton si Emma Aquila Kelstormo. Sa Mambokal Resort, hara si Ajaki. Si Linuel Basilan. Linuel Basilan. Tamiya lang ang mga Basilan kag Ilyarda family dira sa may Cadiz City kay ga monitor gi kuno sa action report. Salamat gid sa kay Ellen Rizalva dira sa Inayawan Kawayan ga monitor gid siya. Sila ni Homa Lomina sa kay Bernard sa Rimotigi Clarion. Shout out naman dyan sa mga pamilya ko sa nga Clarion. Ay na kay Bernard's Rimotigi Clarion, no? Homa Lomela raman na check attendance lang. Kamonitor si Ramon Caglosi at Chibaro sa Talok. Siling ni Legay Villaris at Chibarbo. Salamat gid. Yung mga listener tayo nga die hard. Si Rolly Intis Istoya. Hello sir, ubuso na ang mga adik sa Takuling. Sila ni Rolly Intis Istoya. Duha katarara si Derwin Maalato. Derwin, salamat kita sa imo dira nga pag-monitor. Magabalik ang inyo sa ring paltutunan action report after on edition. Biyernes kay presentation. Si Louie, Mr. and Mrs. Louie di Paulan family. Kag sa mga tungganon, boys da mayong hapon. Sa mga taga-DSB, Norman Cañete Corrales da, baw. Ara siya. Siria Meladjo, ara mano. Si Noel Amar. Mayong hapon nila kay Noel Amar. Balik ang inyo sa ring paltutunan. Pagkatapos lang sa ato importante nga mga pahibalo.
Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis kaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Road Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, samsang ano nga kaintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na na morning bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig.
Mayong hapon naman sa ito mga palanggang mga palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. Balik diri sa ato sila pagpangalagad, Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:26. Balikada na ma-report na gikan sa ato sila nga mga patrol na unit reporters. Una ang report ni Aksyon na Brian Morden, update sa Kapitolyo Provincial. Gobyerno provinsyal ginaulat pa ang resulta sa test sa apat ka mga nigrense na gindala sa Genome Center sa Metro Manila. Diari si Aksyon Brian Morden. Line number 1 sa report. Aksyon Brian, may hapon, please come in. Aksyon na Eric ginalauman kahapon to tring adlaw ang pag-abot sang resulta sining swab test Aksyon Eric sang apat tanan ka mga nigrense. Amon ni silang apat nga halin sa iban nga pungsod nga nagabot diri sa aton sa probinsya nagligad nga mga sinimana. Okay. Kag duwa sila diri mo tong mag-asawab lang wala nagpanugid sang husto. Mo taga Pontevedra? O taga Pontevedra nga wala nagsugid sang husto kag sa UK halin aksyon Erek no. So atong apat ang ila siling swab test kin padala dito sa Metro Manila. Agod hibaluon kung ini sila bala gapangamuyo kita of course nga waigid lang no. Kung ini sila bala basi positive sining COVID-19 iyang UK variant action Ereka. Dito ni ginpadala sa UP Philippine Center Genome Center PCG sa siyudad sang Quezon mismo. Okay. So kahapon to tani tiato sunod diri ka attorney Refrando Diaz II ang provincial administrator nga gin-check naman kuno ato pero hindi gid madali action Ereka. So for the meantime ining apat magapabilin ini sila sa isolation nga status. Di sila na magguwagid unless nga ara ng resulta para sigurado gid action Ereka nga hindi sila makapanglaton if in case gid man sa iban iya nga tawo. Oo, so sunod pa kay Diaz hindi man nila mahambal nga ura-urahon to nila kay hindi man lang diri sa Negros Occidental. Gani? Ang nag-ayo diri kundi bilog iyang Pilipinas action Ereka. Yes. Pero sunod kay Diaz nagalaom kita action Bray nga way lang sang hindi lang gid sila positive. Ning UK variant kay ini kiti ka kuan man kadelikado man. Sila binagid nga diri gid sa aton sa probinsya sang Negros Occidental ini sila. Pamatihantang porsyon gid lamang sang palayag ni Diaz angot sini. Talagid lang. Okay. Medyo alanganin ang tingog y action era. Sige, okay lang. So dapat Huwebes or Biyernes to sir mo, no? Kahapon dapat yun na bayanan nila. And muna ang ilan ng completion date. Why sila
Aksyon sa mga ng porsyon ng palayag ni Diaz Angot Sinisono siya do wala gid gani kuno klaro kung sano nga date ini mahibalaan aksyon direct mo. Okay. Siya wala laton lang kuno. Importante nga ara ba lang sila ya naka isolate man lang. Correct. Kining apat. So why na naging palampas aksyon erek? Di kapon sapon sugpo ni sa balita ko sa imo kundi may molecular laboratory na dira sa Valladolid. Okay. Nga barato saya tag 2,500 lang. Kay tip may galini partnership kini isang probinsya kag isa ka pribado nga company. So muning bulubahado ang swab testing iyang sa nasal o kon sa ilong action erek ka 2,500 pesos lang. Okay. Kung sa live naman niya mas barato pagid siya action erek ang balayran. Dali kita i-base naman na sa accuracy nga ginatawag kay kon sa ilong kagid daw kadako ang percentage bala sa accuracy niya halos mga 96 to 98% abi. Okay, kung sa ilong. Kung sa ilong. O kung sa ilong. 98%. Kung sa saliva, sa laway. Sa saliva, mga ara lang sa 90 to 95% ang accuracy niya. Okay. So po na nga barato siya pero tibati Sa atrasan niya. ang sa ilong niya, sa latrasan naman ang ipamangkot ko kay nasa iya. Kung pila ka percent ka. Nag-ibot siya ganun sa huwag siya kabalo. siya nang ginapamangkot magsubrailing ko sa China to nag-recommend na sir nga pwede nakakuha sa anal mo sa anal latrasan ning ko siya duway ka na kabalo Kami sa nangambal nga ito kalayo na yaw. siya hindi mamangkot na anay kay duway pa kunak balo kag isa pa kon ara gid man hindi lang ta na Diaz Negros sa hospital kita mo lang na Ambalya hindi lang da kay inang kun amo nagali action erect di ba bakal ka naman another equipment na naman Okay. nga gamiton para dira pero di na ta sigurado kung may bagong equipo sila or base di same ang gyapon depende lang sa paggamit action erect ano. Pero sa kay Diaz diri hindi lang tayo magkuan na. Di lang tayo guro diri lang tayo guro sa ilong kag sa laway lang. Hindi tayo sa karipunat sa buli yan, hindi na tayo sa buli, hindi na tayo sa ilong kag sa laway. Hindi. Although nga ang sa anal na kung sa latrasan na, ang pal sa taga-China, gid nga mga doktor to, near 200% accuracy na for take action erect mo. Kung ang buli, taas pag nila accuracy nigli? Taas pag gano'n, halos ma-perfect niya 100%. Kay, syempre, tuhod, ginman tuhod. Yan taran nga mga higko, dragin man nga lalaki, tanan-tanan mo. Hindi kid kuya. Hindi kid kuya. Ginamagin ko na. Basta di lang punggan, blao. Kuwan? Magpa-check up lang ganito sa laboratory nga magkakuha ka sa imong specimen sa amo na gani, ginawa mo na gani. Gani man no? Kung isa ka palagas mo lang gani mo. Ginawa mo na gani, tiya mas more nga ikurikuton pa na. Gani, kwan pa ni inang algodon ang gamiton di, tapos ipasudlan kada sang mga 2 ka pulgada. Makalam-kalam na yati, basi kung hindi ka, hindi pa sure na siya pamahaw, no? Hindi pa ka musong, no? Basi musong ka lang alang, blau. Basi din ang taghiya sila nga, tiara, darata na. Ito ka damo, git sa nagpamiripi, kay bisan ganun si Undersecretary, Maria Socorro, Virgire, bla? Sa dok inconvenience, sila, di lang na guro dis Pilipinas, guro. Hindi na iyo, bisan siya, di siya pabor action direct? Uy, natural, especially kung sa babae ka, lalaki, okay lang aguro, pero sa babae, ito laing gidya. Hindi gid maayo action direct. Damo, gini daw, OFW, kag mga LSI, hindi magpula uli daw. Laban, mga mo naman ang kurkuton, buli mo, hindi na Kamu na napuli, tanan ko, daso lang ko tuig, puli, kung daway na kita. Pagambal mo ito, bla nga basi, pumuswak, bla, nung duman ko rin sa video, kita ko na, bla. Ang bahay na bla nga nagpa-tattoo siya sa iya tubangan. Na pumiswit ang... Ay, kabuisit. Basta ama nagtattoo mo. Sige na. Sige, pero kung check ko siya, hindi to ya ihi action direct. Hindi ito ihi sa babae. May host to sa dalom niya, ila to ya do para magsikat lang gid ilang video. Gani. Amo to galing kay kun bago ka lang gid kalantaw, mahambal ka gid to gid siya kadlay man siya magililihi siya. So una balita gikan sa Kapitolyo Provincial,
Aksyon Brian mo nag-report una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Salamat kay Aksyon, Brian Morden. Amo na silang kublang at ang hindi ka rapat-rapat sa Pilipinas, dito na sa iba niyang lugar like China. Kasi babla, ang swab test ginapagi sa kuan mo, sa imong alingagngag, sa imo sining arasubong pwede na sa laway. Teng China pwede kuno to plano sila nga ang swab test ipagis buli, kurikuto ng buli mo susprosulay puri gaba, prosupuriwit. Ano na yabi karon man? Na 100% pagit na kuno sigurado ya ang accuracy sa resulta. Ay, kamo na inyo ya. Hindi takon. Aksyon Radio Philippine Standard Time alas 5:36. Wala ito na ang resulta sa specimen. Naging betalato sa 4 ka mga OFW sining UK variant. Alis sa report ni Aksyon Brian Morden. Sa noon report ni Aksyon Artay Hupon. Yung parte naman niya sa mandatory quarantine. Ipatuman sa magapauli nga OFW sa syudad sang Bacolod. Tikitang lan gidi. Wala niya mga man tadi. Dito tayo mga incomplacent. That's why nga aton nga LGU sa Bacolod na by all means nagatinghuagi sa tanan nga makitang lanon nagapatakaran para nga ma-prevent naton ang pag-spread sa another UK variant. Wala bot sang sining COVID-19, no? Ari si Aksyon Art ay hupon. Line number 3 sa report. Art, may hapon. Sakit man yung ginaistoryahan yung reaksyon, Bright. Sakit eh. Sakit na. Oo eh. Magbuna ka lang ganun. Sakit. Ano pang kurikuton? Ngay! Pero kung mag-hire sila volunteer, sugot ko ah. Basta ako mapili isang kurikuton ko. Siguro hindi malabutan 3 kadlaw grupo iso. Sila yung ginakurikot mo yaw. Ha? Sila yung ginakurikot mo. Sila yung dulay na o. Oo. Balo ka. Dala pa na mo. Sabla mo nagdabo lang ulan kay. Nagulan gali? Nagulan. Ay sus. Ay na, no, iniman. Pero ay bad news sa Aksyon, Eric, ang dalata. Pero good news for Bacolod City since nga may ara sang paribago nga safeguard or safety measure karon nga ipatuman ang city para sa mga manugpauli nga mga OFW sa bulan sa Pebrero. Kag good news since nga ang EOC or Emergency Operations Center luyan nila ipasiguro yung Aksyon, Eric, na number 1, hindi makasulot diri ang panibagong nga variant sa COVID. Kag kinahanglan may arangig sang proper regulation sa sining magapauli ng mga OFW. Samtang medyo bad news ini sa mga OFW kang pamilya nila. Kaya ang City Government of Bacolod magapatuman sa 7 days na mandatory quarantine sa mga OFW nga magapauli. Kundi subong Aksyon, Eric, pag-abot mo sa airport kung tapos na ang imo pagpa-swab test dito sa Metro Manila, diretso ka naman pauli sa balay mo po. Kag dito ka na lang mag-tener. Subong na ina. Kaya mando sa National IETF, kundi pag-abot mo sa Manila to, i-swab ka. Bisan negative ka, Aksyon, Eric, tener ka yapon sa quarantine facility. Sa Manila? Kaya sa Manila pa lang na. 7 days? Hindi, sa Manila, kundi iswab ka. Bisan negative ka, Aksyon, Eric, katin pa kung nagaling ka sa mga pungsod na may case ng UK variant, kung na bago nga variant. Ang matabo sila sa imo, matiner ka yapon sa quarantine facility, kay after 5 days, iswab test kaliwat. Dito pa lang na sa Manila. Sa 5 days? So after nga mag-tiner ka sa Manila, 5 days, pag swab test mo, kag mag-negative result kaliwat, ipadala ka na diri sa imo destinasyon kung taga-Bacolod ka. Now, ang mando dira sa National IETF, na kinanglan pag-abot mo sa Bacolod, may ara ka sang mandatory 7 days quarantine. Either ina home or hotel ka matiner, kag quarantine facility nga gina-provide sa LTO. Either of the 3?
ay either of the three. Okay. Ang subo galing kay ang syudad sa Bacolod pa di sa meeting nga ginpatigayon karon nga hapon lang nga actually natapos. Okay. Meeting sa EOC, sunod kay Councilor Israel Salanga, ginrekomendar sa EOC kag ini mangin kabahin ginapabot nga malakit sa executive order ni ipapanawag sa alkalde. May ara pagiliasan another 7 days mandatory quarantine. Okay. So kung itinggol mo ang mandate o kung mando sa National IATF kag i-agree sa local government of Bacolod, ang guwasidi may 7 days kadit nga mandatory quarantine. Now, gin mo no ta kay na pwede home quarantine. Ang home quarantine action Eric, i-check pa na ang imo balay kung may kaugalingon ka nga kwarto, kag ma-qualify ka sa gina-require sa gobyerno. Kaya kung hindi ka ma-qualify, kaya kung balay mo, kamay man lang da, kag why isang social distancing, hindi makasiguro nga why isang cross contact. Okay. Obligahon ka sang city nga dito ka matiner sa quarantine facility nga amo ini ang mga eskwelahan. Okay. Na amo na matabo. Pero kung may kwarta ka yang nadala, kag masarangan mo ang paggasto sa hotel, pwede ka man sa hotel. 7 days. Bali 14 days ka gid. Oo. Sa hotel, kay 7 days naman do sa national, dugangan diri on top inang iya sa city, 14 days ka gid sa hotel actually. 7 days sa Manila, 7 days sa Bacolod, mo na 14? Hindi. 7 days ka na nadadalimawa, kundi nagnegative ka. Oo. Isipon mo nga anak sa Eric sa Manila pag suwag sa imo, nagagawa ko siyang result after 2 days pa mo. Gani. Butang mo 24. Matiner ka to 2 days, negative ka. Obligahon ka sa national, matiner ka pa to another 5 days, kay dira ka pa, iswab. Tiner ka na to daan 5 kadlaw. Papaswab ka liwat, another hulat ka naman kung saan magwa result mo, butang ka 7 days, hindi ka na naman sa Manila. May 7 days ka mando nga mandatory quarantine na Manila, gindugangan sa city, another 7 days, meaning 14 days din, hindi mo quarantine mandatory sa Bacolod. Okay. So na pwede sa balay mo liwat kung ma-qualify, pwede ka sa hotel, pero kung wala git, dito ka sa quarantine facility sa Bacolod. Ang laing sa hotel kay ikaw niya magasto. Correct. Now, sunod din sa kay Councilor Israel Salanga, kabahin na ni isang mga measures nga ilang ginhimo, kag hindi kinapaabot nila kay din-recommend na nila sa kay Mayor, ara na kay Mayor na ang paglakip sini sa executive order nga iya ipagwa, no? Kay ina kabahin man siyang quarantine status sa Bacolod by February. Kaya mo na, ang confirmation, no? May-ari di siya dindugan, kaya din istoryan magtugo kay ina, ang mga guidelines, Black Sonere, sa mga naghahalin niya sa within Region 6, kundi unhampered ang pag-travel mo, meaning hindi kaya pwede mapunggan, ID man lang yung ginapangita, mga backtrack abi. So mong may requirements naman nga gindugang din nga amo ini ang mga health certificate at iban pa. Pero siling niya ni Councilor Salanga, hindi ko na napagpagunahan kay depende na lang sa mayor kung paano yan ang iplastar sa iya sining executive order. Yari ang confirmation at portion sa parayag ni Councilor Israel Salanga. Upon arrival sa airport, first day swab, and then quarantine facility. Pagwa ng resulta, pag negative, for example, ika-5 days swab again. Pag negative, schedule fully sa Bacolod City via street flight. Example, nag-buwa result sa ika-6 day, schedule sa fully 7th day, abot sa Bacolod 8 days. 8 to 14 days, home quarantine siya. Meaning ang remaining niya nga 7 days, home quarantine na lang. Provided nga may ma-qualify ang iadalay ni Kapitan. Meaning, dapat meron siya ng kwarto nga siya lang. Pero sa mga sa parayag ni Councilor Salanga, i-plastar talaga nagkaroon sa action firing line. Sige. Kaya damo pa rin mo mga regulation na more or less ang executive order ginilayo na dapat nabantayan. Kaya sila madraft pagit, kasi may idugang pagit ang alkalde. So damo ang abagahon sa mga OFW nga mga puli diri sa aton sa Bacolod sa Negros. Bacolod lang. Bacolod. Kay tingin mo na pag-abot mo diri kuha na mo, okay na, home quarantine ka lang sa balay mo da. Pero subong niya, obserbahan ka pa, wala po, tabi nga mag-quarantine ka, obserbahan ka, kung may mga sintomas, pwede ka, Eric, nga i-recommend for
SWAT testing. Amo na, no, mga bago subong, pasensya kid, ini another burden naman sa part sa mga OFW yung mga palaulit diri. Pero ang ginahimo sa city, according kay Councilor Israel Salanga, to make sure na hindi na maglala na ng problema na mag-increase katulad sa mga experience karon dito iya sa Iloilo, sa Cebu. Sa Iloilo, may isa na ito ka sunod mo, naging paidalom sa ECQ. Pasi? Bago nag-increase. Isiling nga hindi kita luyag na diri sa aton matabo manina. Amo na nga may mga regulations lang gin-recommend nga dapat may stricto naman nga mga compliance ang pila ka mga requirements nga dapat antes ka mag-travel, although unhampered, pero dapat kumpletohon mo ina kung mag-travel ka na within Region 6. Kag magkadto ka diri sa Bacolod. Dugang sila, batayan karon sa Aksyon firing line. Balita gikan sa Bacolod City Hall, ang Aksyon nyo, Aksyon at Pahihupon, una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Mas nag-eksido pagid ang mga patakaran, especialmente sa mga OFW na mga pauli diri. We are talking about Bacolod, ha? Na mga pauli diri sa syudad sa Bacolod. So, mo niya mga burden nga inyo tubangon. I know for the fact, kakadamo sa mga kauturan nato nga nagamonitor karon nga hapon nga may mga OFW nga mga himata, pamilya nga magapauli diri sa Bacolod. So, amo na subong ka kwan, amo na subong ka budlay ang sitwasyon. Hindi lang basta-basta ka magpauli ka rektas balay mo, may mga dapat ka sundon nga health protocol. Especialmente sa mga panibagong executive order nga ipapanaog ni Mayor Bing sa masunod nga bulan, intended para sa mga OFW nato. Sakripisyo lang nga. Pag nahimo ini sa aton nga gobyerno, initanan pangkabilugan. Hindi lang sa isa lang katao, kundi pangkabilugan nga pumuluyo naton nga mga depensa naton hindi naman maglapta ining Yuki Virant nga mo ni subong ang ginakurba kita mo sa may Pasig City sa probinsya sa Iloilo. Ipaidalom tong Pasig City sa enhanced community quarantine matapos ka nagdagsa to ang biktima sang ning Yuki Virant ni. Yamak mo nang halit. Kamo nang kon pagpauli nyo mabulubudlay, why kamo choice wala mo mimo kay order inaya sa aton gobyerno. Ginadipensahan kamo, especially ginadipensahan ang inyo pamilya nga hindi mamaratnan kung nangin positibo kamo. Sakripisyo lang niya. Kooperasyon ang kinanglanon diri. Hindi talaga sila nga pagpakalainon pa ang ginahimo sa gobyerno ta. Sa ini ang ginahimo sa gobyerno ta, hindi ini malain. Maayo ini para ini tarang sa aton. Ito kami mga patakaran dira nga gina-issue, executive order ang aton nga gobernador, ang aton nga mayor, sundon ta kaida para sa aton kayuhan tanan-tanan. Pamatian nyo karon ang dugang sa nga detalye kay si Paron na karon ni Aksyon na Artay Hupon sa programa Aksyon Firing Line with Aksyon Brian Morden. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:48. Balik kita pagkatapos na sa sasun importante, dugang nga mga pahibalo. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala paglaom kag kasanad. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod lang
Radyo. Pagkulunod kag negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampilikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalag na. Magasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Nagapasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagawa.
Aksyon Radio. Pagkulong kag negosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsagan mo ang kalintangan. Responsable at ang balita, pagdahil na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, Nasaan ang aksyon? Naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Una sa balita. Una sa aksyon. Balik din sa itong pagpalagad Action Report Afternoon Edition. Balikan nga ito sa mga patrol to with Aksyon John Diaz. Nami maning pamangkot niya. To Eric, kung nabaksin ka na bi sa abroad, i-quarantine ka pa di? O, namin ni pamangkot ani, no? Namin nga question Sige, double check tani bi. Kung halimbawa ang nag-abot diri sa Bacolod na tublo ka na bisang kwan, sang vaccine, no? Anong matabo, exempted siya? Una, ano nga sitwasyon? Sige, namin gini nga question, no? I-follow up niya kay Kumari ko Dilia Ordon. Balikan sa Aksyon John Diaz sa sining bypass operation ni Police Captain Leo Estopa sa Barangay Takuling. Aksyon John, please come back. Arestado Aksyon Arek ang isa naman diri kalalaki nga ginkilala kay Alexander Flores alias Alex, residente sang Purok Planeta, Barangay Taguling, sulod sang Bacolod. Sige patigan nga bypass operation sa mga kapulisan sa Police Station number 6 sa diri mismo sa may sulod sang Bacolod. Na-recover diri sa posisyon kag control sining kay Flores ang anong tanan kay mga plastic sachet sa ginasuspetsuhan Cebu. Ginabrubanta nagabugat 2 ka gramos kag may estimated market value nga nagadagan naman diri masobra 13,000 pesos. Aksyon Eric. Sunod kay Police Captain Leo Estopa ang officer in charge sa Police Station number 6 nga tuig 2018 sa nakagwagikan sa Pisuan ining si Flores matapos siya ginsabihan abing iya mismo nga penalidad nga ginpatong sa iya sa nadakpan ini sa kaangay mismo nga kaso. O galing sa liwat nga monitoring nga ginpatigayon sa magkapulisan ay baluan nga si Flores ang nagbaligya na naman isang illegal nga droga kag madamo na ginagreklamo sa iya sa lugar nga litnagon kunong pag-distribute kadra sa ginasuspetsuhan sa box sa sila mismo nga lugar. Sa ginpatigayon nga may nga monitoring kag surveillance sa mga kapulisan batok diri kay Flores
Ilagi rin naging kasang bypass operation kay ginamang sang hapon. Tugtog ang positibo ini sini mga pasado las 4:30 taklas sang hapon aksyon na kag dikto na dakman ining si Flores. Karon ini siyang preso sa custodial facility sa station number 6 para sa nagakaigo nga disposisyon. Sa ato nga subject, kilala ni sa naton or identified as Alexander Flores, 46 years old, sang Purok Planeta, Barangay Takuling, Bacolod City. Dati na siyang nadakpan man in violation sa RA 9165 kag nakagawa niya siya last 2018. Court after kabatian si Police Captain Leo Estopa, ang officer in charge ng Police Station number 6. Karon sa kami news sa Public Affairs Program sa Aksyon Radio Bacolod ato ni pabati ang atong interview kay Mr. Frank Carbon, official ang nila hagin padala ang ila proposal aksyon na rek dito naman sa Office of the City Mayor kag Vice Mayor may kang tanan sining ilang recovery plan para sa 2021 sa syudad man sa Bacolod kalakit na diri ang pagkakasang liquor ban para sa mga tao abing 20 years old and above kag of course ang pagkakasang curfew action na rek kag iban nga mga ila diri nga ginarekomendar sa local government unit kag sa Emergency Operations Center para kuno makarecover ang ekonomiya sa syudad sang Bacolod. Pero sa ato talang nga magka-aksyon subong panahon ng COVID-19 nga balatian naton sa gihapon ginakabala para sa patrol ang taglibot sa Bacolod Aksyon John Diaz una sultan sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Pinat mo sa report na aksyon na John Diaz ang inyo para tutunan aksyon report afternoon edition. Biyernes nga presentation magkatakopi ni Tipario. Balik ini buwas sa inyong regular ang korman. Ato sini nga mga patrol unit reporters in action nga nagpalakad karong hapon. Aksyon John Diaz, aksyon Artay Hopon, aksyon Brian Morden. Ato nga piloto sa patrol to aksyon Ninyo Bugina. News Center, action ang defensor of course ato sa technical partner sa studio ay broadcast engineer na naman Madera. Backup diri sa ato nga IT expert action JM Baikin. Transmitter control tower sa Barangay Talok sa Baco si broadcast engineer chief engineer Noel Piñalan. Sa ngalan ni Loverboy action Marlon Hinabaya. Kita karon sa Action Light Patrol alas 10 to alas 11. Ako naman sa Action Eric MagbanuaNo nagsasaling salamat gid sa inyo pamati. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting